ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ang pagbasa sang Santos nga Ebanghelyo suno kay San Lucas. Himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan, dumduman ninyo ini. Kung ang tag-iya sang balay nakahibalo kung ano nga oras mag-aabot ang makawat, hindi niya kuntani pagbayaan nga rungkabon ang iya balay. Kamuman, maghanda, tungod kay ang anak sang tawo, mag-aabot sa oras nga wala ninyo ginapaabot. Si Pedro nagsiling, Ginoo, kami lang bala ang ginasugiran mo sining palaanggiran o kung ini para sa tanan? Ang Ginoo nagsabat. Karon sino bala ang matutom kag maalam nga sulugoon? Siya amo ang pagatugyanan sang iagalon sa pagdumala sang iya panimalay, kag sa paghatag sa iban nga mga sulugoon sang ila parte sang pagkaon sa nagakaigo nga tion. Daw ano kamalipayon inang sulugoon kung makita siya sang iya agalon nga nagahimo sang gintugyan sa iya sa pagbalik niya? Matuod gid, nagasiling ako sa inyo, ang agalon magatugyan sa sinang sulugoon sang tanan niya nga pagkabutang. Pero kung ina nga sulugoon magsiling sa iya kaugalingon, dugay pa man magabot ang akon agalon, gani nagasugod siya sa pagpanakit sa iban nga mga sulugoon nga lalaki kag babay, kag dayon nagakaon, nagainom, kag nagapahubog-hubog. Dayon magabalik ang agalon sa adlaw nga wala niya ginapaabot, kag sa tion nga wala niya mahibali. Ang agalon maghatok-hatok sa iya, kag magasilot sa iya upod sa mga malalison. Yadtong sulugoon nga nakahibalo sang luyag ipahimo sang iya agalon, pero wala siya naghanda, kag wala siya naghimo suno sa kabubuton sang iya agalon, pagahanuton sing todo-todo. Pero ang sulugoon nga wala makahibalo sang luyag sang iya agalon, pero nagahimo sang mga butang nga takos siya hanuton, pagahanuton man sing jutay. Ang tagsa-tagsa nga ginhatagan sing madamo, madamo man ang ginapaabot sa iya. Ang tao nga ginhatagan sing madamo pagid, madamo pagid ang ginapaabot sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawon ka, Ginoong Hesukristo. Padayon kita nga pamalandong pati sa pulong sang Dios, ang siling naton, ang pulong sang Dios, balasihan sang aton prayers, gahatag sa aton sang paglaom kay tungod may mga promises ini, kagang promises sa future nagakatabo. Basta himuon mo under certain conditions. Faith ang pinaka-importante, connected sa Dios. Kag ang pulong sang Dios, dira kita nagakuha sang atong mga principles in life. Doctrinal principles, moral principles, bilang giya sa aton kabuhi. Prayer, promises, principles. Kahapon nagsugod kita sa pagpatpat sa mga principles suno sa ginhambal sa Biblia, kasugpon subong adlaw, kang siling naton, may paghukom. Ang paghukom ang aton Ginoong Hesukristo. Gani magpreparar kita, kayway kita kabalo kung saan o siya mag-aabot. Pero mag-aabot siya. Karon ginsugpunan ini, ang ginatawag naton, watching, waiting, working. So paano ka magpaabot sa Ginoo? Siling nila tatlo ka W. Watching. Siyempre, nag-watch ka, nag-bantay ka. Kaya kung kaysa nag-alabay lang, hindi mo makita. Waiting. Gahulat ka gid. That's why sa simbahan may paghulat, may Advent season. Kag ang mga Katoliko, people of waiting, may ginapaabot pa sila, hindi pa ining perfect life, may mas maabot pagid nga mas nami, hindi lang diri manugabot pa,
Gani ko makita mo ang kalainan, kag ano man naman, anong mga simbahan, may ginapaabot pa. Ano man naman, kulang man eh, may ginapaabot pa. Ano man nga kabuhi, buisit man, may ginapaabot pa. So, ano man nga gobyerno, may ginapaabot pa. Open kita sa mapaabot, which is much better. That's why hopeful kita. Yeah. Bisan pa nga, do ano kabudlay sa kabuhi, naghahamba kita, may maabot pa nga nami. Be hopeful. Ha? So wait. Di pagpilita. Kung kaysa, gusto natin mamunga dayon ang tanum, piliton mo gid. Immediate gratification ang culture naton. Pero ang Katoliko, hulat lang. Timing sang Dios. In God's time. Hulat. Kung di mo matapos subong, may padala ang Dios nga matapos sina. So don't feel indispensable. Himuan lang. Work. Work lang. Work. Watch. Wait. Work. Amuin na ang attitude sa pagpaabot sa isa ka Katoliko sa mga promises ng Diyos. Kag hindi lang promises, sa padya. Kag sa punishment. So, kung wala kaya nagupod sa Diyos, may paabuton ka man. Pero hindi, better future, worse, and eternal hell. Nagsiling ang Ginoo, yan tong sulugoon nga nakahibalo sang luyag ipahimo sang iaagalon, pero wala siya maghanda kag wala naghimo, suno sa kabubuton sang agalon, pagahunuton sing todo-todo. So, meaning to say, ignorance does not mean innocence. So kung kabalo ka, ginpreach sa imong gospel, kabalo ka sang Ten Commandments, ginpili mo lang ya ang agreeable sa imo, kag hindi ka mamati ya sang disagreeable, ati tapos kagid, kay ti hindi man ya sa imo agreement lang o consent, kundi sa imo obedience. So hindi na ya nga nag-agree ka sa death penalty o ano da, ang disagree ka, no. It's not a question of disagreement mo. Question nga, ginhimo mo bala ang sugo sang Dios, Ten Commandments. So, ang sulugoon, kita, nga nakabalo sang damo na nga doktrina, damo na nga misa, damo, may mga support pa sang sakramento, may mga devotion pa, may mga signs pa of heaven. Kagula mo, ginhimo ang ginapaabot sa imo. Kay selective ka lang, ginpili mo lang ang gusto mo, ang makasupport lang sang imo position, kag stand. Hanuton kasing todo-todo. Pero may ginsog po ng Ginoo. Pero ang sulugoon nga wala makahibalo. Wala sa nag-preach sa ila, pati kay Jesus. Wala sila kabalo. Wala sila Biblia. Hindi available ang sacraments. Wala nakakadto ang pari dito. Wala witnesses. Wala sang couples for Christ. Wala sang charismatic. Wala. Napabayaan sila. Pero does not mean wala sila punishment. Ang bali Jesus, ang principle niya, ang bali di. Pero ang sulugoon nga wala makahibalo sang luyag sang iaagalon. Pero nagahimo sang butang nga takus hanuton. Gabutig man sila mo, nagahimo man sila kalainan, wala lang sila kay klala kay Jesus. Pagahanuton sing jutay lang. Pero hanuton gid. Mitigating factor lang tong ignorance. Pero it does not mean hindi siya innocent. It does not mean innocent siya. So, ang tao nga nakahibalo, nga sala ang iya ginahimo, kaginhimo iya, hanuton. Ang tao nga wala makahibalo, nga sala iya ginhimo, pero ginhimo iya, hanuton man, pero jutay lang. Hindi siya hilway. So, kita niyong principle diri. So, does not mean nga tungod wala ka kabalo sa ginahimo mo, langit ka, hindi. Hanuton ka man, pero jutay. Gin-explain ni Jesus, nga ah, kaya ang tagsa-tagsa nga ginhatagan sing madamo ng oportunidad. Damo ang oportunidad. Material, may oportunidad, may access sa simbahan, available ang sacraments. May oportunidad pati sa religious things. Oportunidad. Ang supply sang spiritual things, ara lang sa iya balay. Ara lang. May oportunidad gid, lapit gid.
ang tawo nga ginhatagan sing madamo, madamo man ang ginapaabot sa iya. Ang tawo nga ginhatagan sang mas madamo pagid ang ginapaabot sa iya. So muna sa aton nga spirituality. Ignorance excuses no one, kun ara sa law. Sa Dios amuman, ignorance wala nag-excuse sa aton. Ugaling nag-mitigate sang aton culpability, nagabuhin. And therefore, hanuton man pero jutay lang. Tinga Father, i-preach pa na naton. Pabayin na lang na sila nga, hindi na lang naton pag-preach si Jesus. Parang hanuton na lang kita tanan jutay. Nagad pa kita ka-preach pati kay Jesus. Kundi kung mabalaan nila, hanuton sila sang todo-todo. Ah, hindi amun na iya. Balaan ninyo, ang joy of knowing Christ and knowing the truth hindi matumbasan. So gani, may risgo of course, kung mabalaan mo ang joy, kag wala ka nag-enjoy, hanuton ka. Pero kung mabalaan mo ang joy nga tuntuod, kag hindi mo ma-enjoyan, you will be deprived sang fullness of life. That's why, i-preach naton ang gospel. Hindi tungod gusto naton sila hanuton sin tututudo, kag intudluan ta sila sang damo, kundi gusto naton i-share ang joy sang truth of the gospel. So, ako ya padayon mag-preach kay ang joy mas mataas sang sa resgo sang punishment sa pila ka adlaw. That's why evangelization is sharing our joys, gospel, good news sa kabuhi nga dala sang freedom and happiness. So, madamo ginhatag sa akon, so to say, relatively of course, in terms of knowledge sa theology, kay tinatrain kami, damo akon responsibilidad sa pag-preach. Kamo sa ibang nga areas, damo ang ginhatag sa inyo, damo man, dako man ang inyong responsibilidad. Kada isa, may ginhatag ang Dios. Kakunan nuna ang kalidad, o kunang klase ang ginhatag sa Dios, may duty kita na gamiton ina para sa pag-share sang joy of the gospel. Amen. Tindong kita. Hinigugma ko nga mga utod. Pasalamat kita sa Dios kay ang aton pagtuo sa iya hindi pabugat sa kabuhi. Kay madamo nga mga tawo nga ang pagtuo sa Dios bugat sa ila kabuhi. Ipasalamat kay grasya para sa aton ang pagkilala sa Dios. Gani sa sining nga pagtuo aton ibungat sa iya. Ginoo, pamatii kami. Ginoo, pamatii kami. Ginoo ang premyo sang kalipay nga nakilala ikaw mas mataas pa sa resgo sang kasubo nga hindi ikaw makilala. Salamat sa mga pamaagi, means, institutions, preachers nga nagapakilala sa imo sa amon. Bendisyon ni sila. Ikaw nagakabuhi ka, nagahati sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen.